Abi mo ga, swerte gid ako nga ikaw ang nanginubya ko. Kagswerte man ako nga ikaw ang nobyo ko. Hindi ka magkabalaka ga. Lapit na lang gid na. Lapit na lang ang ano ga? Ngay atubang ko ikaw sa altar. Oh. Ha? Ano ang buot mo silingon ga? Ikukuhan, take your time. Wala man ako nagdadali ah. Nakaibalo ako. Pero, ininang husto nga tiyon. Oh. Bay, Margo, will you marry me? Ret? Nag-propose ka sa akon sang kasal? Nagadam ko bala ako? Wala ka nagadamgo. Pito na kita katuig. Kag kaibalo ako, nga madugay mo na ini ginawlat. Kag nakasupot naman ako. Ganiti una agod nga ipakasal ko ikaw. Ret? So, will you marry me? Oh, of course, yes. I will marry you. Thank you. Thank you, Giga. I love you, Margo. I love you so much. I love you too, Ret. Pero, antes natin planuhan ang aton nga kasal, mapakanadaan na ako. Oh. Ha? Kwan, Nga. Kwan, luyag abi ni Mama nga magbisita ako sa ilasang stepfather ko. Pila ka bulan? Kwan ga, mga 5 man lang kabulan ang ginayo ni Mama sa akon. Amo bala? Sige. Hindi ka magkabalaka. Pagpauli ko, planuhan dahil nato ng aton nga kasal nga duha. Okay ga. Hulaton ko ang pag-abot mo. Finally, kaslo na ako sa lalaki nga akong ginigugma sa tampano. Ganang excited ako nga ginpahibalo ini sa mga friends ko. Aday. Oh, anong good news mo sa angkon? Hmm? Oo man, excited na kami may balaan, Day. How about a girl? Ah? Wow! Oh my God! Nagakinig-kinang sing-sing? Oo! Oy, girl, din mo'y naging Di mo bakal, bakal, ha? Day. Mga buang. Ginbakal pagidya. Wala ko inigin bakal, no? Wait a minute! Ano? Nag-propose na sa imo si Red? Dali lang ba, Day? Engage na kami ni Red? Oo, mga day. Oh, no! My God, we're so happy for you, Day! Yes, congrats! And best wishes in advance! Thank you, mga day. Ay, pero anay kagali, mga wenang kasal? Wala pa namon nahambala ng date kung saan, oh. Pag makabalik na lang ko na siya diri, mapakanada pa siya, abi, eh. Ginapakadto siya ni mama niya. 5 months man lang ko na siya dito. Amo bala, Day. Pero, Day, madamo pa sang pwede matabo sa 5 kabulan. Kabay lang nga, hindi magbago ang pensar niya. Kagkabay, wala siya sang makilala dito nga babae sa Canada. Day? Agad makasiguro ako papadjing, hindi ako pagbayluhan ni Red. Adlaw-adlaw ako video call sa iya. Sa mga 3 months na siya dito sa Canada, nabatyagan ko nga daw may hindi amuhid yung nagkakatabi. Isa abi Papa J, wala na niya ginasabat ang akong panuwag. Ang rason niya nga busy siya ko no. Pero isa sinakadlaw, nagtawag ako sa iya kag ang hamba niya sa akong sa ginsabat niya. Margo, kakwan, madugayan pa siguro antes ako makapauli dira. Ha? Nga. Kakwan eh, nagamasakit abi si Mama. May kanser siya eh. Kaglala na ini. Ano? Kag luyag ko kuntani nga hindi ka na magulat sa akon. Ano ang buot mo silingon? Bulagay na lang kita. Ano? Hindi ko mahibalaan ko na nung buhaton ko, Papa J. Abi ko, nag-joke lang si Red, pero wala gali. Pagkatapos sa istoryanay namon, hindi ko na siya makontakt. Pati sa Facebook, gin-block niya ako. Kag, dira ako nga dumabuang, Papa J. Gani ginpaupo ko na lang ini ang kalain sang buot ko sa ilim no. Sa pagani ka tequila, please. Miss, bubog ka na, oh. Gusto na kainom, ah. Sino ka? Gudang bala na ko sina. Isa lang ako simple nga lalaki nga concerned sa imo, ah. Ha? Iambals ako ng address mo. Kay dulong ko ikaw papuli sa inyo.
Kaya nakahibalo ko. Hindi ka na makasara magpuli nga ikaw lang. Ha? Abi ko, una, may himuon siyang balain sa akon, pero nagsala gali ako. Tungod gindulong imatod ako sa balay namon. Hasta nga adlaw na niya ako bisita sa balay, kag naglabot pa sa punto nga nangaluyag na gid siya. Kag yes, Papa G, ginbaton kong pagigugma niya bisan pa nga wala ako lubos naka-move on sa Eren. Lawrence, ginasabat ko na ikaw. Ano? Kuna mo, kita na nga do, ha? Oo. Pero may pangabay lang ako sa iyo. ah. Nakuntani hindi mo paghimuon sa ako ng ginhimo sang ex ko. Ngahinali lang niya ako ginbayaan nga wala sang dako nga rason. Oo, makasalig ka, Margo. Makasalig ka. Lawrence. Bisan hindi ka na virgin, Margo. Fresh ka kagihapon. Gani. Hindi na makahulat ang uraro ko nga magsulod sa basa-basa mo lampirong. Ika na mo. Pasudli na ini. Hindi luyag ko naman magkuan-liwat. Luyag ko liwat mabatsyagan ko na no magkuan. Nasiga. Oo. Sige. Gulo ko ng uraro ko. Shit! Shit! Ikaw ba? Basa-basa ba? Sige. Sige ah. Nasubutong Lawrence. Sige yapa. Sige yan ah. Shit! Nasubutong. Katawatin. Dumuduan ako! Shit! Sa bulig kag pagpalangga ni Lawrence Papachi, amat-amat nga nalimtan ko na si Ret. Abi ko padayon na ining malipayon ko nga mga inoras sa kay Lawrence. Pero nagsala gali ako Papachi kay isa sinakaadlaw. May nagatawag sa akon. Kag number lang ang nakabutang. Kag long distance niya. Hello? Hello, Margox. Sino ini? Mama ini ni Ret. Nga nakatawag ka, tita. Kamusta ka na? Bati ko may cancer ka ko, no? Hindi ako. Si Ret. Ano? Ang matuod. Sang maduha pa lang siya kabulan, diri daw. Dosa ko ng lain sa pamatsyag niya. Kag masabi nga nagadugo ang ilong niya. Sang ipatanaw siya namon sa doktor, naibalawan namon nga may cancer siya. Ano? Hindi niya gusto nga magkabalaka ka sa iya, kag mangin pabugat sa imo, gani nakigbulag siya sa imo. Pero sugod sang wala na kamo. Daw wala na siya sang gana nga mabuhi. Gani luyag ko nga katuan mo siya diri. Ako nang bahala sa kanastuhon mo. Basta katuil lang ang anak ko. Maluoy ka, Margox. Tita!